Ginadayaw ka ginapasalamatan kanamon o Kristo. Balasahon gikan sa Ebanghelyo ni San Juan. Malapit sa krus ni Jesus, nagatindog ang iya iloy. Ang utod sang iya iloy, si Maria nga asawa ni Cleophas, kag si Maria Magdalena. Sang makita ni Jesus ang iya iloy, kag ang pinalangga niya nga gintutunan, nagsiling siya sa iya iloy, "Babayi, yari ang imo anak." Nagsiling siya sa gintutunan, "Yari ang imo iloy." Sugod sa ito nga tion, gindala siya sang gintutunan